Cannot be without the people who must be informed for them to decide on matters of public interest. We should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Action Firing Line. Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Action Firing Line. And now, here's your anchorman. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga. Action Radio Philippine Standard Time Lasay 55. May gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Action Firing Line. YEZ, Aksyon Radio sa Bacolod. Weather Update. Antes pa naman ang tanan, sinar na kita sang panahon na hidlaman ta kay Sir Gan ni Republika. Sir Gan, may gabi. May gabi action by pasensya gid kay daw na hack to nga to ni internet pero okay na restore na to siya. Okay. No problem Sir Gan. Ikaw na gid na. Ari lakas ang aton nga tiyempo sini nga gabi no. Lunes kita karon Pebrero 21 tuig 2022. Share line ari siya sa nasidangan nga bahin sang nabagatnan on Southern Luzon kag diri sa aton sa Kabisayan. Kag ginabantay-bantayan nato ning gapulon-pulon nagapalapit siya. Do hindi man siya magimo is kabagyo daw low pressure area lang na mapaulan lang siya sa aton. Naghambal ang iban nga daw mas pabor gani sa aton para may ulan man ang ilang mga talamnan. Okay. Ari siya sa Mimarupa sa Kabikulan na sidlangan sang Kabisayan sa Caraga, Northern Mindanao, Davao Region, Bangsa Autonomous Region for Muslim Mindanao kag Soksargen, no. Tugay ni sang share line kag trough sang LPA o low pressure area. May idulot din siya magalumon kalangitan. May lapta nga pagtupa sang ulan kag pagpanaguob. Ang ikaduha naton nga weather system ang northeast monsoon nagaapekto sa iban nga bahin man sang Luzon sa Cagayan Valley, Aurora kag Quezon nga magalumon ang kalangitan nga may pag-ulan. Subong man ang Metro Manila kag sa iban nga bahin sang Luzon northeast monsoon sa gihapon. Pero maayo ang ilang at tiyempo, may pag-uum-guum lang ang kalangitan hasta nga magalumon ng kahawaan. May dala lang siya maligwin nga mga mahinay kung manipis lamang nga mga pag-ulan bukod pagtulot-taliti. Kag sa katapusan sa iban nga bahin sa aton kapungsuran, upod kita diri sa Western Visayas, Negros Occidental kag siyudad sang Bacolod. Maayo aton mabatyagan nga tiyempo, may pag-uumguuman nga kalangitan hasta nga magalumon ng kahawaan. May naligwin lamang ini siya nga mga pagulan. O kon pag panaguob nga tuga ini sang easterlies o kon mapaangahangin halin sa baybayon sa Pasipiko. Ang Northern kag Central Luzon, ang nasidlangan nga bahin sang nabagatnan sang Luzon, Kabisayan kag Mindanao, may parehas sila nga kabas kugun nga huyop sa hangin kasarangan hasta nga may pagmadlos nga huyop sa hangin. Kag parehas ang ilang nga direksyon na amin na nasidlangan o northeast may kasarangan hasta nga mabalod ang kadagatan. Diri sa Northern kag Central Luzon, ang ilang nga astronomical tide daw naglain lang 2.5 to 4.5 meters, while ang diri sa nasidlangan nga bahin sa nabagatnan sang Luzon, nasidlangan sang Kabisayan kag Mindanao, ang ilay nga astronomical tide 1.2 to 3.1 meters lang. Okay. Kag sa iban nga bahin man sa kapungsuran upod kita diri sa Western Seaboard sang Kabisayan, nagapabilin nga ara kita sa mahinay as sa kasarangan lamang nga paglupoy-dupoy sang hangin. Maghalin sa direksyon na aminhan na sidlangan pakadto na sidlangan northeast to east, kag may makanay hasta sa kasarangan nga kadagatan. Ato ni mabatyagan sa kabugusan sang isla sang Negros, may ara kita nga 0.6 to 2.5 meters ang aton nga astronomical tide. Kag ang aton nga
hunas karon alas 8:06 dugay-dugay no. Sini nga gabi 0.0. Ang tao magabalos alas 2:14 karon sa kagahon 1.2 meters ang takos sang kadalumon. Alas 5:53 sini nga po nagtunod si Haring Adlaw mga butlak ini siya alas 6:02 buwas sa aga. Ari kita 25 to 31 degrees Celsius in equation 77 to 87.8 degrees Fahrenheit. So munalakat sa ato nga timpo sini nga gabi action by. Idugang ko lang ni ang earthquake information taho. Sige, sir. May major shock kita sa Davao Occidental 123 kilometers no. East of Husi Abad Santos, Davao Occidental. 5.7 ang magnitude action by natabo ini siya alas 2:29. Ginsundan ini siya 7 ka aftershocks. Dason bumalos naman siya alas 5:13. Kagina sang aga no. Ato natabo to ya daw gabi to alas 2:29. Kagina sang kagahon. So nagsunod naman another major shock alas 5:13 kagina sang kagahon. 5.2 ang magnitude. Wow. Ang iyang lokasyon 101 kilometers Husi Abad Santos, Yapon, Davao Occidental. Dogin sa puti ang Davao Occidental, no? Amo na akon pamangkot dayon tani Sir Gan nga daw pirmi ginada sila no. Amo na kay Davao Occidental kag Davao Oriental adjacent sila sa Sulusi. No, sa Sulusi dason ti natungan siya sang Java Island la kag ti damo na da siya distribution sang active faults mo sa aton nga paglantaw sang distribution of fault daw damo da siya ti masami da sila daw ginatayog. So pasalamat kita ya sa Lord nga ari ta di daw safe kita no. Pero Negros friends ang aton balantayan pero ti east of Panay na siya no. So, ini siya ang na-mentionar ko kag ina nga second aftershock alas 5:13 ang kaagahon. Sinunda naman siya 4 ka aftershocks. Dason, ini naman nga alas 3:22 nga hapon, may ara naman siya 5.3. Hindi na ni siya Occidental Mindoro. Bumalos, nagsabat ang Occidental Mindoro. No? Ang Occidental Mindoro, dayati masami na da. Eurasian plate kag Philippine plate naton daw nagatihab na da siya. Okay. No? Daw permi man na da siya, daw vulnerable man na sa jolting permis pagtulo tayog no. So amo na siya. Ang aton balantayan ang muning Husi Abad Santos sa Davao Occidental, nagasabat-sabat man Davao Oriental, Kapitan Hiniroso, kag ini ang Occidental Mindoro. Safe kita dirya, 24-hour observation sa aton Negros Island, no? Ang Occidental kag Oriental naton daw safe kita. So salamat sa Diyos, no? Yes. Nga daw ang taga Negros daw ay maano sa tulotay-og sini. Hindi naman nakatingalan kay arita sa Ring of Fire action by. At least So na-update sila. nakatangaton Chimpo sa aton earthquake information. Bulkan kan laon way naman sa tawhay man lang. normal lang na sa gyapon. Sige. So amo ni action by sa aton monitoring alert and warning system. Sir Gan, salamat. May gabi. Okay, welcome. Yes, sir. Action firing line. Kompleto halin sa lakat sang panahon pakadto sa linog mga kaksyon ang aton sa nga pagpangalagad sa mga gabi didto pa lang busog na kamo sa information mga kaksyon. May ginabantayan sila nga pulon-pulon kuno pero do hindi gid man magporma ini nga bagyo. May man gani nga medyo magbulubog na man ang palibot kay daw ka paang gid sang sitwasyon ta. Action firing line. Labi na gid sa mga kaumhan, sa may mga ara sa mga pananom, dira ba kinanglan gid ato ng unglan subong mga kaksyon, ano? Sa mga utod ta nga nagapuyo sa igad sang baybay sa idalom sang Taytay, kilid sang kasuban kag kabakyasan, alerto lang 24/7. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo.
Sa drama, musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga. Action Radio Philippine Standard Time, alas 7:04 na sa buong adlaw, Lunes kita, Pebrero 21 na 2022. Action firing line. Bukas ng aton sa nga Facebook page pagya sa Aksyon, radiobacolod.com.ph, sa web naton, YouTube Plus, ang Twitter account mga kaksyon. Ang aton sa nga text hotline sa 0963-7570874 para sa inyo sa nga mga komento kag mensahe. Tonight, mangin kaupod ko kamo sa inyo sa nga mga komento mga kaksyon. Ang akon nga pamangkot, simple gid man na, or simple gid lang, kadamo gid gihapon nagaduda Action Oliver nga ang COVID-19 subong medyo nagtahaw na pero ginanegosyohan na gid lamang sang iban. Action firing line. Amo nang paglantaw nila mo, abi kamo da, ano gid ang paglantaw nyo sa COVID-19 man? Sa subong nga mga panahon kay nagligad to nga tuig daw nabatsyagan tagid ang pag-igo ni COVID-19, pero today sa inyo paglantaw, abi gapati kamo na sa mga chismis ang iban nga daw ginahimo na gid lang bulugasan sa aton mga utod nga sa gobyerno. Action firing line. Kamo abi komentar kay basahon ta karon dugay-dugay. Action Brian Borden. Action firing line. On board na, Tob Las 9 tak na sininga gabi. Sit back and relax. Upod kag sakay lang sa mga issues kag balitan. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action firing line. Ano balang nagali na gumba kag kaulumol nga balita sa aton sininga pagpangalagad. Ginbalikan tang syudad sa San Carlos matapos magluntad kahapon ining isa ka madinuguon nga insidente sa pagpang-ambush dito. Ang isa sa tatlo nga gindala sa ospital, hilway na sa katalagman mga karaksyon. Action firing line. Ang lolo nagapangayo sa bulig sa pulis nga kung pwede mabutangan sang police security sa hospital ang iya sining nga apo nga amo si Renanti Cho mga kaksyon. Ano gid bala ang sa likod sini tanan-tanan. Ang iban nga balita mga kaksyon sa aton sini nga pagpangalagad sa mga gabi, driver i-Action Oliver sang tricycle ginlothang didto sa barangay Maaw, syudad sang Bago mga kaksyon. Puwerte iya mo, walang takot na gidyang tao nga magtiro sang kasubong yaman nga tao in broad daylight mga kaksyon. Action firing line. Ang pagintindi naton nga ining nasambit nga suspitsado, posible nga nadakop na sang kapulisan sinigid ang mga hapon dira sa syudad sang Bago. Ang rason sang ila inaway, parkingan sang tricycle. Action firing line. Samtang spokesman sang NPA mga kaksyon nga si Sir Juanito Magmanwa. Ang iyang ngalan ni gali si Sir Romeo, ang matudtod yung ngalan nanta nakasalbar matapos nga ginserbihan sang warrant of arrest sa kaso nga homicide. Nakapalagyo siya, pero ang upod niya nga babaye ahay nadakpan sa kaso nga mga illegal nga paghupot sang armas luthang, may eksplosibo pa. Action firing line. Nagluntad ini didto sa Isabela. Samtang ang iban pang balita mga kaksyon, may connection ini didto sa San Carlos City. Report nga mistaken identity mga kaksyon, identity sa mga biktima sa syudad sa San Carlos nga ambush ginapakonfirmar karon ni Governor Lacson sa kapulisan. Tuod, hambal sa report to, hindi gito sila ang subject ng pagpang-ambush mo. Action firing line. Ay nako, sige. Ang iban nga balita diri sa syudad sa Bacolod, kon iban pa nga balita magkaksyon, mga public official sa Negros Occidental nga luyag magsuporta sa BBM Sara, ginapanawagan ni Vice Governor Ferrer nga magpagwa sang ilang desisyon. Action firing line. Ari di siya sa Miyerkules, pamatian ta, no? Kay ano to hapon, na 2 ka oras daw diri gito matupa nga programa May live ta kay Inday Sara Duterte kay Bongbong Marcos, ano? Pamatian ta sila nga duha sa ila sini plataporma di gobyerno. Action firing line. Samtang reformulated Pfizer vaccines makaksyon para sa mga bata posible sa second quarter pa, mag-aabot sa Bacolod Suro kay Dr. Mira Flor sang CHO. Action firing line. I-check tani karon kung kumusta di sa Bacolod. May mga reports ta bala sa mga adverse effect sining mga kabataan ta kay subong may ara sang report makaksyon nga mismo ang mga abogado nagapalayag nga ang bakunahan gid ang mga kabataan taman. May isa Action Oliver
nga nabakunahan ini hindi pagid confirm nga naglain ang ulo ya. Action firing line. Sige, ang sangguniang panglungsod sa Bacolod, ginaprobahan ang contract of the services sang isa kagatos ka nurses kag Dr. Tubtob Hunyo 2022. Action firing line. O si Saon taman karon kay daw kuan inang tawag sila naton gani. Inang kuan mga kaaksyon, inang si Madam Pau Sibla, ang anak sang anay councilor nga napatay nga si Elmer C. Nag-oath na nagligad nga adlaw. Ti magapungko na siya sa maabot nga Lunes abi or magatambong rather sa sesyon regular dira sa sangguniang panglungsod. Inang aton nga hibaloon man karon mga kaaksyon. Action Brian Borden. Action firing line. La City Jess na Action Radio Philippine Standard Time. Balikan ta na karon dalag ko nga balita lokal. Dito kita ray sa dalag ko nga balita sa nasyonal sa aton sini nga pagpangalagad subong gabi. Action firing line. Ariyo, ang kuan mga kaaksyon no, ang COVID-19 halin sa 1923. Nanaog siya subong sa 1427 ang bag-o nga kaso subong nga adlaw do Mayo ini nga balita no. Salamat gid Lord. Action firing line. Ang aktibo nagapabili na lang sa 58,657 kag ang nag-alalayo subong 3,269 mga kaaksyon. Action firing line. Aryo kay nagligad do kani mga 15 ka pungsod mga kaaksyon nga ginpahanugutan na sang pungsod Pilipinas nga makasulod diri nga ang balon nila vaccination certificate na gid lamang mga kaaksyon no. Subong gindugangan ini sang pila pagid ka mga pungsod kaangay sang Egypt ang Maldives, ang Palau, Albania, Estonia, ang Greece kag subong man Malta kag Uruguay mga kaaksyon. Amo ning paribag-o nga mga lugar o kon pungsod nga pwede na makasulod sa Pilipinas nga hindi na dapat pabudlayan pa. Action firing line. Ang masubo nga balita mga kaaksyon sa mga utod ta nga mga OFW subong didto sa Hong Kong. Kay ikalima na nga wave karon sang igo ni COVID-19 didto sa Hong Kong mga kaaksyon. Action firing line. May gina-try ko nga ma-contact from Hong Kong mismo kay may ara sang complaints didto ang mga OFW nga once nga positive ikaw Christian Oliver, hindi ka na pagpasudlon sang employer mo. Ginapapagwa ang ila sini nga mga malita kag ginapabayan ka na lang. Action firing line. Grabe ka subo, no? Ina ba lang nagpositive ka na sa COVID-19, pagkatapos kung mag-ayo ka, why ka na ubra dito sa Hong Kong? Action firing line. Ti ang pagintindi naton nga lubag ina sa pagsulundan dito sa Hong Kong. We don't know kung paano ini i-reconcile sang pungsod Pilipinas abi. Ti may consulate man kita dito kung paano nila subong ginatatap ang mga OFWs naton nga apektado gid sining nasambit iyang si COVID-19 didto sa sitwasyon nila subong. Action firing line. May kakulangan ang Pilipinas maybe didto dapat mag-amo sini sa mga pungsod because of COVID-19. May mga isolation facility na ni didto nga ginapatukod man ang Pilipinas or mag-arkila abi for the meantime kay ini si COVID-19 we are praying nga hindi giman siya mag-last forever kundi dason nga mga binulan or tuig madula gid man ni siya magrinta-rinta gid anay ano ti didto subong ay kaluluoy gid sa mga OFWs naton. Pero ang interview sang consulate sang Pilipinas sa Hong Kong gina-deny nila ang reports nga ang mga taga Hong Kong nga mga OFWs na pabayaan sa sini nga mga tinion kung positive ikaw. Action firing line. Di dapat hindi inamanami ang mga employers na dapat kasuhan ni sila. Kay ti ginbaton nyo na dira dapat sa kasubo kag kalipay Action Oliver ano? Galing kay hindi taman mabasol ang taga Hong Kong ang mga employer nila. Kay ti inang kabuhi man nilang kabuhi man nilang ginaampingan nila pero do kaluluoy nga tabugon mo yang mga OFW gwa ka mo to positive ka mo di na mo balalik diya sa pagkasakit man no? Action firing line. Pero tabay pa matagaan sang justice ini sa pungsod Pilipinas ang aton gobyerno subong dapat tutukan nila ini
labi na gid sa aton sini nga presidente mga kaksyon. Si President pay ara pa sang 3 tubtob 4 ka bulan nga nabilin kabay pa matutukan ning mga problema sang OFW. Action Firing Line. Sige, ang iban nga balita makaksyon nga aton tutukan sa mga gabi, oy, isa naman ka PNP chopper iya ang naghugpaas kag isa man ang patay ho. Action Firing Line. Si Patrolman Allen Noel Una mga kaksyon, PNP Airbus iniho or H-125 helicopter nga RP-9 or -9710 nga nagalin sa Metro Manila kaina may ara sang administrative mission padulong sa Purok Maya og Pandan. Mga kaksyon barangay Pandan humog paas ini, no? May duha nga nagkalapilasan subong ginaimbestigahan pa anong rason sa paghugpaas sang helicopter. Action Firing Line. Amo ni dapat ang tutukan man sang gobyerno ta nga magbakal man kita sang inang di kalidad man nga mga helikopter sa mga pulis ta kag mga army action Oliver, no? Oo, kay nga kaluluoy gid lang ning aton otoridad nga magsakay sa mga salakyan sa kahawaan nga mga gabukon. Action Firing Line. Kaluluoy gid lang aton nga mga otoridad. Di kay ginatutukan sa gobyerno to subong niya, hindi papabaligyaon sang over the counter nga bulong ang tianggi kag ang sari-sari store. Action Firing Line. Pero ang problema sa mga salakyan sa mga pulis kag armita, mga gabok ko, way matato kabalo kung ano gid tubing na nadagtan o kung natabo ano. Pero hindi lang ni subong ang natabo, kadamo na sang mga salakyan pangkahawaan sang aton nga mga soldado nga puro gid naghululog paas mga kaksyon. Action Firing Line. Ano abi kay basura sa ibang nga pungso damo pang ginabakal ta di. Action Firing Line. Ginbasura na gani kay paltik na sagi pataya ka bakal tapos milyones pang bilik. Action Firing Line. Sige, ang kumilik ko naghambal no face shield na kuno. Tiduay naman gid ka face shield. Di pa taga face shield daw ay nagin ba no? So no, diri sa alert level number 1, 2 kag 3 mga kaksyon, ina makabig and new normal, way na sang face shield mga kaksyon, ilabi na gid sa election time. Pwede na nga wala maka-face shield ang aton sini mga botante at the election time siguro base ang aton sini nga alert guro madula na gid niya. Naway na gid ni kay kabay pa, no? Action Firing Line. Kung magboto ka sa panahon sa eleksyon, kung nara ka na sa polling places mga kaksyon, hindi ka rekta kasulod aksyon Oliver. Kung hindi ka maghapit nga makuhaan kanila sang non-contact temperature. Na kung ang imong init dira na naglabot sa 37.5, butungon ka sa mga medical personnel. Dira ka lang anay, pahigad ka lang anay. Relax lang. Basi nagahilanat ka, or ano nga sitwasyon, abi plastar tanin ko galingan mo be. Action Firing Line. Kaya ginaayo man sang COMELEC mga kaksyon ang mga Board of Canvassers nga dapat hindi gid pagpunon nga gakadula ang social distancing dira sa sulod sang mga presinto. Action Firing Line. Way gin man niya galapitan na Action Oliver ang gabuluto no kay one sit up do kalayo pa na ganing ano do 2 ka metros guro na ana ginutok da sa kwarto kabalo ka Action Oliver kun sino ang mga manog chismes ang kada kandidato. Action Firing Line. May ara na sila nagamonitor da mo kung sino ka kandidato do ka watcher bla nan amo ni sila nga ginutok da kung kisa daw ang mga maestra do awayon paninila. Action Firing Line. Tapos may ara pa na nga butunganay sa mga butante. Tapos kung makita nila nga daw hindi siya pwede man magbuto, pero ginbaton sang Board of Canvasser kung mga teachers da, laliso nila nga buto ni asus grabe nga tinawagan na dayon. Amo na silang gapagamuda. Action Firing Line. Amo na silang gapagamuda. Las 7:18 Action Radio Philippine Standard Time. Action Brian Borden. Action Firing Line. Balikan ta na karon mga kaksyon na. Contact ko early this evening mga kaksyon before sa aton nga on board kay former councilor and the former city administrator and now volunteer mga kaksyon sang EOC, Madam M. Ang. No? I-check na ton kay nagadamo mga kaksyon ang center sang aton sini nga vaccination sang 5 to 11 nga mga kabataan na ton. Action Firing Line. Gakakulbaan ko kay may mga reports bla na although nga hindi manggid matawag nga sigurado na ni nga mga balita hindi diya sa aton na sa iban to nga mga lugar nga may nainjikan nga ang nainjikan nagalain matiyagya gaturong mataya kaga Action Firing Line.
Di may nagasadya, may nagahatag sa ila sa opinion, sa hindi, basta may ginabatya, ginasya nga lain. Hindi talang abi pag ipaisibangod inabi sa bakuna, please lang kay maguba na karon yang aton sa gobyerno sa plano yung dulaon si COVID-19. Action firing line. Amo man lang ang aton mo, pero kabay pa nga amo na nga subong pa lang mismo, timprano ko liwat manawag kay Madam M. Ang kay mangkoton ta kon ang Bacolod kumusta sang nag-umpisa kita sining vaccination sa kabataan, may mga reports bala nga mga adverse effect or mga event abi or may na hospitalized abi nga kabataan after how many days nga ginbakunahan ini sila or after the vaccination on that day mismo. Amo nang gusto naton hibaluon sa mga gabi para at least ang Bacolod non kag ang Negrosanon liwat nga may ara sang pagsalig sa ila sini kaugalingon mga kaksyon. Online sa firing line. Sa baron, tanay time na ni Ma'am M. Anga. Ma'am M. Ang may gabi, welcome to Action Radio Bacolod, Action Brian Morden. Ayun gabi, Action Brian. Good evening sa tanan nga nagapamati. Aha, salamat ma'am sa time. Ma'am, may mga reports bala although nga hindi sa mga lihitimo nga mga media entity bala mamaw. Pero galing kung kaysa ginaguba ang huna-huna sang mga ginikanan sa mga kabataan nga nagakabasa nga may na-injectan sang bakuna na naman nga naglain ang ulo ang pamatsyag mama, no? So hindi yan natabo diri sa aton sa Bacolod kag Negros. In fact, dito sa ibang lugar puro Pilipinas gihapon. Ma'am, ang amon malang gusto ibaluon, kumusta kita ya diri sa Bacolod after sang nag-start kita sa amo nga adlaw hasta subong? May mga complaints bala kita ma'am sa ginikanan kag kabataan dire. So far sa tanan nga nabakunahan ta, if we are talking about 5 to 11 years old, Action Bri, wala gid kita sang adverse effects nga reported pag naobserbaran, no? So far, thank God tanan ta nga mga vaccination sang aton mga chikiting, wala gid sang may nagreklamo sang any untoward reaction to the vaccine. You must remember nga ini ang vaccine is specially formulated para sa 5 to 11 year old na age group, Action Bri. So ang dosage na sina is mas gamay na siya kumpara sa adult nga vaccination. That's why lain ang iya packaging tina. So para sa pagigani sa aton ya sa City Government of Bacolod, ang aton vaccination area para sa mga 5 to 11 separado gid ina from the general population nga vaccination. Namuno mo ma'am ang dosage and ang kadamuon sa gina-inject may ara to naghatag opinion sa sining nagalapta nga information. In fact may video gid gani ma'am basi nalabyan man nimo gani guro nga basi nasubrahan sa kadamuon balasang vaccine ang na-inject didto sa sining bata, no? Actually ang edad niya do hindi man 5'11", do mga below 18 man siya gani ma'am. Pero diri sa aton nga ma'am ang aton nga mga nagapang-inject dira nga mga utod ta nga mga nurses kag iban pa will equip gini sila ma'am yung gin-train gini sila ma'am, no? Yeah, as I have mentioned and I have posted, pati ako nag-training, gid ko sining Action Bri. I see. We attended the training seminar para sa vaccination sang 5 to 11 years old. So, kung wala mo makumpleto ang training, you are not allowed to inoculate sa aton mga kabataan. So, only those trained sang NVOC, sang DOH, amo ang pwede naton ma-assign or ma-deploy para sa vaccination sa mga 5 to 11 years old. Amo man na ang rason nga wala tagapadamo sang vaccination site, kay ang aton nga mga trained nurses kag doctors lang gid ang aton nga ginapa-inject sa mga 5 to 11 years old para ma-assure naton ang aton mga parents and also ang kabataan man mismo nga safe ang pag-inoculate naton sa ila. As of today, ma'am, I don't know kung may data kadira kung pila naka 1,000 nga Bacolod non nga mga chikiting nato nang naka-avail na sang first dose, ma'am. Action Bri, ang una nga batch nga ginpadala sa aton nga vaccine is 10,000 doses. And that is good for 2 doses kay ang Pfizer is a 2-dose regimen nga vaccine. So, both silingon, it is good for 5
1,000 kakabataan. Mhm. And kaina, nag-last day na kita, last na to naton, kay wala na kita bilhin nga vaccines para sa kabataan. In short, Mhm. na-use up na ang more or less mga 5,000 I see. sa doses, 5,000 man kakabataan ang inoculate naton sa 1 week naton nga vaccination. Mhm. Pagpintindi ko to, first day, ma'am, ang nabakunahan daw halos kabataan sa nurses, mga ara nag-obraman sa gobyerno nga Yes. frontliners man, ma'am, na no? Oo. Mhm. Yes, ang nauna man sila register. Action Bright, mga kabataan sa mga medical frontliners naton ang naka-priority. Kay siyempre, ang mga ginikanan, exposed kaayo, hadlok man sila ang ila kabataan. Can you imagine, every day exposed kaya sa posible nga may COVID or ang iban gani sa ilaya directly nag-care sa mga COVID patients naton. So, syempre hadlok man sila nga madala nila or ma-infect nila ila kabataan. Pag-open naton sa registration, sila man yung una nga nag-register. So, kalabanan sa first day naton, first 2 days actually, mga kabataan sa mga frontliners man naton. Aha. So sa mga 7 days nga nakaligad so far, linong ang Bacolod, wala sang reklamo. Amo lang gusto ko sulit-suliton kay para mapalabot naman sa wag ginikana ng iban nga panggaduha-duha pada plus pagin sini mga reports nga kung kaysa may naga-intradaan nga mga professionals ba ma'am nga naghatag man sa mga suggestions. So doon naton gusto nga gubuon tang programa sa gobyerno, ma'am, ano? So Bacolod, linong for any events or hospital nga mga kabataan. Amo nang gusto taklarohon. Actually, hindi sa linong Action Bright, tungod niya kataas ang turnout ng mga kabataan. So, medyo may, literally, hindi siya linong kay nasadyahan ng mga bata. Ang aton mga vaccination sites, lain-lain ang mga team sa kadamo sa mga treats para sa mga bata. And we would like to thank our partners, ang mga nag-partner sa aton, nagbuligid sa city government para maging successful ni ang aton 5 to 11 years old. So, linong siya in the sense nga wala sang mga reklamo, wala sang effect, Yes. wala sang adverse effect, wala sang mga side effects na reported sa aton. So far, we always make sure nga sa kada vaccination site, may mga pediatricians kita nga naka-assign man kasi may mga doctor din on standby. Yes, amo nang bot silingon ko nga linong sa reklamo kag nagkala-hospital nga mga kabataan, ma'am. Amo nang Wala gid so far. Yes, mayo gid no. Sige, ma'am, do dason pa nga adlaw maabot ang bag-o nga Pfizer, no? Dason pa nga inadlaw. Actually, we are expecting possibly by Friday. Base pa lang, we have already made a request for additional vaccines kay lain man niya ang sa kabataan. Damo patayatan ni vaccines na kung para sa adult lang ya. Kumpleto pa kita, damo pa kita sa aton inventory. Pero ang sa kabataan, since we have run out, nag-request na kita. Hopefully may maabot sa Friday. Kung wala man gina next week for sure may ara na maabot. Sige. Ma'am, ulahyunon ko na lang ni ma'am because on Wednesday, maybe garo may information ka naman nga si Inday Sara kag si BBM maabot diri sa Bacolod. May ara na ma'am nagkuha sang mga guidelines from EOC sa lugar sang ilang avenue because I understand sa initial nga reports nga naton from Bacolod to Negros Occidental, south to north and east makadto diri mga 80,000 ang mag-aabot, ma'am. How can we manage sa mga situation kung health protocol ang paghambalan, ma'am? Well, actually, sa amon sa EOC, wala pa na nakalabot. But base sa level sang aton nga chief executive sa mayor, base ara kay Mayor Bing, posible may communication na ang campaign team ni Mayor Inday Sara. So, we will deal with it kunara na sa aton. And of course, ang COMELEC has always been consistent in reminding people na ang mga campaign activities sa mga national candidates for national positions can be scary, kung kita tanawon mo kay ginadumog sa mga tao. Wala labot nga, siyempre national officials sila,
Ang iban may mga celebrity status pa. Aha. Kag ang iban pag nagadala pag mga celebrity. So Yes. mga tao nagakainganyo gid nga magkadto on site kag mag-participate na sometimes disregarding ang danger or ang padayon nga threat sang infections of COVID-19. Although sa aton subong ginakalipay kung in fact manug-post pa lang ko tani isang nagtawag sa akon because we have zero positive cases for today for the first time in a long time. It has been consistently napanaog ang ato number of cases. Ang pinakamayo gudya is ang severity bala sang symptoms action bright. Yes. Siya doon nagiging ka mild ang mga symptoms. Subong wala na to sang mga grabe nga mga ICU. And Gani, ang aton wala kita COVID deaths nga directly caused by COVID for the month of February. Gin-review namon kay ina ang reported deaths for the month of February. Ang non-gid deaths are caused by other causes like cancer, chronic kidney disease, kanangid may isa to ka 5-year-old nga may cancer man galing kay it so happens nga kung magpa-hospital ka subong action bright ina-require na gid sa mga hospitals ang swab test or RT-PCR test. So coincidentally ang mga deaths ni naton when they were tested nag-positive ni sila sa RT-PCR. Pero ang cause of death is not COVID, other causes galing kay natabuan nga positive sila sa test. So ma-record sila under sa aton COVID deaths. Pero ang maayong balita nga wala gidya sang may napatay for the month of February na natungod sang COVID. Unlike before, after break kakibot lang kita no mga kilala ta nga hubin pa, wala man na balatian, wala man na may ginabatsyag, gulpi gin COVID, and then wala ka ginhawa, budayan maginhawa. Nag-abot late, nag-abot sa hospital, grabe ang pneumonia, hindi na masalbaran. Sagwa ay madala sa mga emergency medicines nagataliwan sila. So, we have personal experience ang mga amo ng cases sa nagliligan nato ng mga surge. So, subong nga mga tiyempo, subong nga mga inadlaw, so far, and especially for the month of February, wala gid kita sang COVID death. Bao ka namin. So, Praise God. amo na ang aton ginapasalamatan gid subong. And of course, today, Balikan ta si Ma'am Emma Caction. Good news for us. Diri sa Bacolod, zero. Real-time na action ang gina-mention niya, ano? Action Firing Line. Subong ini nga adlaw kay Kuan isla mas advance ining na baton sa aton sini nga mga otoridad diri sa Bacolod, ma'am. Balik sa imo, ma'am. Pasensya. yes, Action Bright, bago ko nakabaton sa report halin sa mga molecular laboratories naton, tag ang positive line list duwa lang gid ang unod, repeat test pa, no? Repeat test but silingon recorded na as a positive case previously. So therefore, wala gid kita sang fresh case for today. Thank God. So meaning ang mga isolation facility naton, quarantine, subong medyo nagligwa man imam, no? Nagtawhay gid. Yes, nagtawhay gid which is timing man bala Action Bright kay ang DepEd nagahana na gid nga mag-open sang face-to-face classes. Sige. With that, ma'am, last na lang gid gali. Aside from COMELEC, PNP, ang EOC maybe mapadala gid man sang tao dito sa venue mismo, ano, sa sining political rally abi sa Miyerkules to check sa area or pangsaway man imam, no? Ang aton nga task force disiplina, they're always sa mga muna nga mga gathering, basta may mga mass gathering, mga gathering sa crowds nga vlog ko. Para na nga aton task force disiplina naka-deploy na sila Action Bright. With that, ma'am, salamat sa mga serbisyo tonight. Maayong gabi sa Moliwat kag God bless sa aton, ma'am. Mabuhay. Thank you, man. Mayong gabi sa tanan Kaluwat. Thank you. Action Firing Line. Si Ma'am ang mga kaksyon ang aton sini nga nagpangalagad sa mga gabi. So, mayo na parte sa mga kabataan sa Bacolod daw wala gid sang may gid report ka naglain pamatsyag. And the same sa Negros Occidental, linong kay kung may ara gid man ti ang Action Radio, hindi gina mag-ulihi, maulihi rather sa paghatag sang information regarding sina, no? Action Firing Line. Zero subong. Bawa dumayo nga patimaan nina. Ginakulbaan ko lang ang pag-umpisa sang kampanya, no? Ang pag-umpisa sang kampanya sa lokal sa March 25 na
dason nga bulan. Bisan ini ganiyo kay karon sa report ni Action Marlon, malabutan ta sa karon, 80,000 Action Oliver ang gina-expectar nga magtambong sining nasambit iya nga political rally iya ni BBM kag Inday Sara. Action firing line. Di makaigo na da sila sa may Bridco. O makaigo na sa Bridco da. Hindi guro. Basi hanggang salita man lang 80. Pero bisan magbulo 20 mil sa pagkagutok na magamo nga sitwasyon. Oo. Oo. Do wala ko yan na-excite gid sa pag-abot nila nga ang ako nakakulbaan. Ang kwan ang kadamuon ang crowd. Prangkang istorya. Action firing line. Why pa kami na to actionan ka intra. May mga celebrities May mga celebrities maabot. Oo, gina. Balibara na lang to namo ni Ann gani kay madungagan panamanog ng to. Action firing line. Di lahog na no. Anyway, the City 35 Action Radio Philippine Standard Time mga kaksyon sa aton sini nga pangalagan. Pagbalik na ton karon, tutukan ta mga kaksyon. I-try ta nga malambot ang Vice Alcalde sang Bacolod kon bala magapungko na gid si Madam Pausi bilang konsihal tan-o sa iya sini nga amay diri sa Bacolod mga kaksyon. Action firing line. Sige, ini nga bahin sa aton nga Pressure na tayo! Pressure! Yaw kita anay sa aton maukod nga mga tagpalamati. Rofi Libran, thank you again. Ray Flores Barayuga or Bariyuga. Bariyuga. No, di ko magbasa ho. Good evening, Son Bry. Condolence sa family Alin Suring. Kaglabi na sa bayaw ko nga si Christy Susana Alin Suring. Ay gali. Tungin tiro sa Maaw. Pagkuhan mo to gali, sir. Kilala mo to gali. Marilo Travilla Catinoy, naga-monitor man. Milili Oligo sang Bunny Cave. Chris Wong, Action Bry. Good evening. Listening you right now sa program mo si Kagawad Vergara niya sa Balareng. Wow. Thank you good Sir Kagawad. Sir Wong, thank you good sa pag-monitor. And si Jenilyn Bandoha. Action Bry. Keep safe and God bless you. Watching live FB sa Quezon City. Salamat gid. Warren Ortiz Araman. Ginagreet ni Oligo, Sir Oligo, si Ma'am Vanessa Star Mayo nga sige lang saot-saot sa Facebook. Doc Matt Mayo, Jinky Dayalagdon, Noel Amar, kag Alex Montesa. Melvin Piña Fiel, mga wala absent niya nga mga listeners. Tanong ka namin ni sila. Jenilyn D. Villasor Araman. Christian Iquez. Good evening, Aksumbray. Greet ko family Ikes. Ka Garcia, wala gid ko ga pati Aksumbray. Into gid na. Elvira Hilogo. Good evening, Aksumbrayan. Pag-greet happy birthday kay Patrolman Guruay, Sobirano Horolan, watching from Charito Heights, Barangay Granada. God bless. Sige. Si Rensky Perez daw klaro kag bugas na lang ni ang COVID. Oh. Elizabeth Gamala, naga-monitor man, and God bless. Rowena Castillo de la Cruz, Purok Masagana, Barangay 6, naga-monitor. Milili Oligo, nabasa ko na, Toto Navarro Araman, Paul Spot III, Kano Orita. No sa imo, bro, Brian, kung ikaw man bi bro pamangkoton, party COVID, kung ginanegosyohan gid man, daw mas knowledgeable ka pa Goro? Secret lang ko sir. Ambot. May gabi na sir, Kano sir. Salamat gid sa pag-monitor. Si Toto Navarro, naga-monitor man sa Bulacan, Gatanaw live. Si Ken Micah Panagiton Villanueva, literally Aksumbray daw negosyo na gid ang lakat sang COVID subong. Kay instead nga kada adlaw ma-lessen ang case because of vaccines, daw mas ga dugang pagani kag daw wala ga iban ang number of cases every day based on news. Di na ang naghalin man, wala katapusan. Good evening sa tanan nga Villanueva and Diago diri sa DSB. Wow, salamat gid. Kung di siya mo gusto yun mag-media si Madam Ken mo. Pero kung gusto ya gini, why not? Pwede gid,
kay graduated ka man sa 4-year course na. John Serna naga-monitor man. Si Maricon Aliusa Tambanilio. May gabi Sir Brian, more than watching from Barangay Don George, El Aranita, Bacolod City. Bago City. Ray Carbakil, good evening Sumbray, monitor lang kami tamyaw kulang da ang family Carbakil sa Escalante, solid BBM sa Ragin sir. Okay. Cheryl Perpetua Tihano, naga-monitor man. Toto Balulot, may gabi. Donna de la Gracia, naga-monitor man sa Barangay Estefania. Veronica Santillan Manukan. Si Cheryl, hello po, good evening Sir Bry, more than watching from La Union. Salamat. Imbang Chocampo Action Bry, kabudlay gid Pinoy nga OFW, kay daw may discrimination kung sa iban ka nga pungsod. Hindi lang kay daw Sir Imbong sir, grabe gid ka discrimination once nga OFW ka, gaubra ka sa sulod balay, gahipos lang ng iban kay hadlok nga mabukaran pero prangkang istorya discrimination na puwerte. Gina-discriminate somehow gani ang mga kwan, ang mga taga Visayas magpadulong sa Metro Manila. Gina-discriminate pa gani isang pareho naton nga Pinoy. How much more kung nato ka sa iban nga pungsod nga hindi naton pareho nga dugo nga Pinoy ano. Bambi Serrano Defensor naga-monitor man sa East Homes 3 Barangay Estefania, evening lang sa mga Defensor family. Si Manang Lilibet Gotera ng Liboy, may gabi kag si mo husband Jerry Hontiveros, good evening Sumbray. Please ask Ma'am Ang kung may vaccination sa PDEA sa 22. Ay, why ko na-ask daw. Why pa sir? Why pa bakuna? No, naubos ang 10,000. Jocelyn Song Comedia, may gabi Ma'am M, ang number 1. Wow. Jenilyn Villasor, gagrit may gabi kay Ma'am Emma. Si Reggie Valencia Tilanas, good evening Sumbray, kung pagkatapos ng eleksyon maghambal naman ang DOH nga nagdamo naman ang mga nagpositive. Ako magpatigid nga ginahimo sang ara sa gobyerno gatasan ang COVID. Binder boy niya, si William Monti, tanda niya si Sir Reggie mo. Tanda pag mo. Almer Parcon, naga-monitor sa Villa Barbas, Barangay Zone 2, Cadiz City. Ay, may gabi taga Cadiz da. Virgil Pinda, naga-monitor man si Raslin Bison and his family sa may Calatrava, kag Mafeol Pinda, may Kanturay, sa Sipalay, naga-monitor subong. Stay healthy, always good action, Bray. God bless. Salamat. Ronnie Arculas, good evening, Sumbray, but don't forget that these vaccines are still in trial and experimental stage. We still don't know its effects now, but base later on it will manifest. God forbid. Hindi lang. Kabay pang hindi lang kay ang pagintindi ko ang tuyo subong sang mga lideres sa bugos nga kalibutan to spare from the virus. No? Amo na ng aton nga pangamunyoon. Ha? Nonoy Castaneda, Sumbray, good PM. Pwede magpabakuna dira ang bata even outside Bacolod. Thank you, gid. Pwede lang gid siya. Bisan diin lang gid ang vaccination subong. Nicanor Ticala, Georgia Gargasiran. Good evening, Sumbray. Monitor lang kami, Carla from Singkang. Salamat. Si Rizel Pidan, evening, Sumbray. Watching live diri sa Aurora, Zamboanga del Sur. Tami ako sanday tatay Pano, kag nanay Tessie Pidan, dira sa Shinda Maria Cecilia, Barangay Cruising, Magalion, Moises Padilla. Always gid sila ga monitor Action Radio. Thank you, gid. Wow, salamat. Si Ma'am Jocelyn, okay. Okay, sige. Kativer may gabi, Carmelo Garingo Raman, Diding Alohamiento and family sa Antipolo, Pontevedra, sa La Carlota niya si monitor man si Uhal o Ujal Binoni Alaho sa La Carlota. Ray Flores, so Sir Bry, kilala ko, hindi siya ambot kung tuon nga nadakpan na nila suspect. Nadakpan, sir. Johilial Lane Kulits, naga-monitor man clear ka di sa Antwerpen. Sa di siya man Antwerpen. Thank you, Gid. Athea Kim Eriman, thank you, Gid. Si Rochelle Evangelista Araman, Bibing Dagia Bautista, good evening, Sumbray. Ga monitor gid kami sa may Lizares Avenue, Barangay 39.
Si Kativer, okay nabasa. Okay. Good evening, Action Bray, Mitoy Arkio, Siliana, Bago City. Jamel Di Florendo. Evening, Action Bray, more power, Action Radio. Stay safe always, God bless. Salamat. Payongayong Rinan Araman, God bless. Sige. Mapahuway lang gamay ang puwa ko, balikan tagig kamwa. May mga dalagto kita ka balita sa aton pagbalik to gidugay. La 7:44. Presyar na tayo, presyar ah! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Kag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong mga time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo.
Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaagay sa iba nga network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kon magpamati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kon sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Kasi pinagamat-amat pumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Di ba medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga Pasuwat nga ng traffic to or ng-transit dito sa sulod ang Mang continuous range ang nag-isang sa factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon ng early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. Hey everyone! Ako balik si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong is 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sininga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugaling. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Action Radio. Ako gali si Enrique Polgar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay. Gito ni diya kay daw daw lutod, mag-abyan, ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo. Kung ano mga problema,
ano niya gid, ginatagaan niya gid sang solusyon. Kapin pa sa kinahanglan sa among mga pamilya. Tanan kami dialos pwede sa pinilian. Kapin pa sa mga pandemic ibang damo na dulanog drama diri sa action si manager suportado dito tama sa amon kay wala kami napabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry Espolgar, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Action Radio. Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Account ko ni Pressure na tayo, pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Kag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong lawas, himuon ang stop, drop kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelist Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayhupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mga... Sige, while ginaplastar ng aksyon ang defensor, mabasa kita anay halin sa kay 7890.
Bri, good evening. Si Vice Gov proven na iyang Marcos loyalista kay ugangan niya Marcos Crony. Okay. Kung gusto ka, ang tao nga ginpalaya sila sang amay niya, diktador, so be it. Kay maski under Duterte daw pattern man ka dictatorship, magdaog sila balik mga tao ni Duterte kag mga military sa government agencies, tuloy pa rin, which ginabawal na mga ex-militar sa civilian governor to avoid the ghost of martial utod. Kanami ito tani sa information, no? Galing utod, no? Tamaan kalawig, sir. Sorry. Action Firing Line. Good evening, Bright. Tamiyaw ko lang si Mamang Linda, Tita Hazel, Mama Karen, Papa JC. Gapamati, gid sila pirmi sa program mo. Si Zairen Inia, sang Cambaros. Salamat, gid. Sige. Evening action na, Bri. Salamat, gid kay open mo, gid ang party COVID. Kami diri sa taga Isabela, nagpasalamat, gid nga kon usisa mo ni ang budget sang national para di ka taga Isabela. Para di sa Isabela, kay kalabanan ginagamit gid sa kampanya. Kay ginapili lang ang ginatagaan. Damo gid nagahawa-hawa nga labuton. Pero hasta subong wala gid malabutan. Ang tamaan sang bagyo, pasalamat gid kami. Action Bri. Nami tani kon may ara kita ma-interview regarding sinino. Action Firing Line. Okay, sige na, check na to sa Action Marlon sa sini nga mga tiniyon makaksyon. Good evening, Action Bri. Monitor lang kami di always sa Tamyaw Landayon, Amon Pelangga nga Kapitan, Honorable Barangay Kapitan Aurelio Panoy Tulero, sang Barangay Mansablay, Isabela, mga kaksyon. Action Firing Line. Sige, last 8:01 na sa aton sini nga pagpangalagad. Alright, alang-alang seksyonan. Si Action Marlon. Aara da sa ati, sige. Check lang nato na gamay sa Sinimaterion makaksyon. Kay damo man interesado sa balita yan niyo. Sang balita ni Action Mar, damo interesado niya sa tong 70 to 80,000 ang magatambong oportino. Action Firing Line. Kag ining gusto matabo ni Governor Jose Lacson nga ipa-check niya kag ipaklaro niya sa kapulisan kon nasalan gid lang bala ayhan atong 4 kahapon nga pinangluthang sa syudad sa San Carlos sa din 3 gid diri ang nagkalamatay. Action Firing Line. Kabudlay sang panahon subong, no? Dapat pulo panilag kas palibot mo. Sige. Aring kompleto nga detalya with Action Marlon Hinabia. Ang iyang balita dulong sa aton sa D3 Bayo dugang nga proteksyon sa kaugalingon. Action Mar, mayong gabi. Action na Bri, mayong gabi, maging masadyagin ni ang sudad sa Kabacolod sa maabot nga Miyerkules. Tangod na rin ni mabalaan kung gid ang hapiyog, ang tutod nga hapiyog sang mga public officials naton, hindi lamang sobra sa Negros Occidental, kundi pati na sa may sudad sang Bacolod. Kay man amo ni ang grand rally nga patigayunon sang Unity Ticket. Unity Team or Ticket nga ginapamunuan ang presidential candidate nga si Bongbong Marcos kag katandem sa nga si Davao City Mayor Sara Duterte. Now, ang initial nga schedule ginpresentar kay ni Vice Governor Jeffrey Ferrer sa mga katapos ang media, no? Miyerkules sa aga mag-aabot ang sumbray si Marcos sa Silay Airport. Pagkatapos papaway-huway sa anay kag pagkahapon naman ang schedule na sang caravan, no? Caravan nga mag-umpisa dira sa may highway sang Silay sa unahan lang sumbray sang Silay Hospital. Magatipon dauna ang mag-aupod sa caravan mga supporters nga ginapaabot ang sumbray pula kag green masalakot dire, no? Karating pula yan ni Marcos, ang green iyan ni Sara.
So masalakot na sumpray mga duag nga mangibabaw sa Miyerkules ang hapon. Lawig man karavan nila gali no, sila ito Bacolod Action Bar, no? Duwa man ka oras. Ba. Oo, kay malabay sila sa may talisay diretso sa open space sa reclamation area. Aha. May bakante na aksumbray nga lote dira na butang ipamta ang entablado kag dira na ang grand rally nga patigayonon. Ang matabo hambal ni Ferrer nga ang ara sa bawo sa entablado siyempre ang mga kandidato. Aha. No? Si Marcos, si Sara kag ang 12 nila Action Bray ka mga kandidato sa pagkasenador. Buwas gani Martes hambal ni Ferrer mayara na sang magauna direksyon Bray mo nga magabisita diri sa Bacolod nga mga kandidato sa linyada nga BBM Sara. Wow. Oh, boss, matempranos la kay banti siguro pulo istorya Pulo pa nga musta muna pulo pangamusta panghilay kag pangilala sang kuno parente nila. Naka-practice na sila hiligay noon? Gani man, tidusi gid ang subray kulo kompleto gid no? Ang gusto ko Miyerkules ni Action Oliver mo, Action Bar ko ni di off ko ni Galio. Makadto ko to kay makadto malantaw kuya kay Torney Harry Roque kay basi magsaot naman blaya paro jib action na Action Bar out. Oh, no ara si Roque, naka-green ina si Roque, naka-green. Naka-green. Oo. Magsig gimmick pala na, no? Oo. Alam mo ba si kon isa ini sang makapadaog sa iya? Ay kadumdum ka sa una, may ara ka ni kandidato nga nagsaot budots, nagdaog, di ba? Why to gani kwan visual lang to, why to audio, why to hambal, no? Oo. Oo. Isa na sa ginapabot ang sobray sa Macoluton kag Negrosano, no? Oo. Ambal ni Ferrer mga stinta tubtubot sintamil malang ka mga taong ginalauman nga nagatambong. Posible gid kay kada banwa kag syudad bi butante pinakanubo 2,000 action mara no? Oo. Oo kay kunin nang salakot ni siya, no? Ambal ni Ferrer isa siya sang taas ng opisyal diri sa Negros Occidental nga temprano pa nga nagpalayag sa suporta mo sa kandidatura ni Marcos Action Bray. Pero matabo yan sa dalom na ni sila kuya, hindi na sila magpungkos papaw. May 12 nga daan plus ang si Bongbong si Sara 14 na. 14, oo. Pasi kon mabugatan balang tablado blati sa dalom na sila kuno. May party list pa na Action Mar. Ay partilis pa nga upod-upod. Balantayan dire mo kay kainagin siling ni Ferrer nga may ara kamo sang sorpresa nga pamalaan or masaksihan. Wow. Surprise nga masaksihan kay nag-mention niya 25 ka mga alkalde sa Negros Occidental. Amo man nagsumbray nga figures or numero ang ginpalayag niya sa una para to press conference, no? Sa nagpadulong dari ang survey nga campaign manager bla Marcos si lipat lang ko sa ngalan no? 25 ka mga alkalde same gyapon nga figures ang sa naging palayag kainab 25 pero ang balya sa Miyerkules piho nga magadugang kining 25. Ang bagay ni Ferrer sa mga public officials na nga nagapaligis gyapon kag hindi gyapon balaan kon bala kay Marcos sila or hindi or iban sa mga kandidato iban nga kandidato siling ni Ferrer ipakita nyo na matutuod yung color sa siling grand rally kaya para na temprano pabalan kag madala sa listahan ay amo na isa na amo na pinag na-mention na di Action Bray ang kalabar nga mga public officials ang mga tambong halin sa 3rd district kini given naman Action Bray ni majority ni isang 3rd district public officials kapati nagpalayag ng ligad mo si former 3rd district congressman Albi Benitez sa suportan niya nagpasa Action Bray personal gid gani isang manifest of support no ginpadaho gid to kay Bongbong Marcos gid. Kurti no. Yati ang PDP laban. PDP laban ni si Benitez mo. Di man nga miyembro siya
nga 22 ka bilog nga halin diri sa Negros Occidental nagupod man sa manifest of support. So sa lingon Benitez ka plus ang 22 ka PDP laban nagasuporta man sa kandidatura ni Marcos. Marcos lang ha? Mga Marcos lang. Ginmention pa gid rin ni Ferrer nga ang sa 4th District, of course, Baluarte ni Vice Gov Ferrer, ang 4th District, kalaban ng mga public officials, di suportado man. Ubos-ubos gina. Kag ang Bacolod. Ang Bacolod, amo nang gusto kay pamangkuton. Oo. Ang Bacolod na mention ang ni Ferrer basta Bacolod lang hindi ko mag-mention sang public official ko sino balata na sa Miyerkules Pero given naman diri nga si Benitez iyagi na si Bongbong gid siya no. Si Mayor Bing ayan ano? Si Mayor Bing mambal taman nga given naman sara na sa Vice. Sa Vice. Sa Vice lang ya. Pero may adopted sana sa bala. Oo. Sa Vice President Goraxon Barrete na bala naman sang public na iya kay pagkanto ni Inday Sara dari sa Bacolod, nagkanto yan si Sara sa NGC, di ba? Gintagaan na siya di, ano tawag siya na? Molecular? Aha. Oo. So, question da, kung bala makanto man si Mayor Bing, pwede man makanto siya para kay Sara. Correct. Question da, makanto siya para kay Marcos. At pwede mala nga duwagin sila yung magasuporta di sa kay Bongbong Marcos sa Bacolod, May man problema, Goraxon Barna. Problema, bisan makakita sila doon albit sa tablado. Oo, kumusta? Kung patungan sila ni Marcos or ni Sara. Oo. Si Mayor Bing matupad kay Sara, si Albi matupad kay Marcos, pwede. Parte naman nga mansig, ano ni sila mo? Mansig hakwatanay kamot action mar mo? Si Albi Aksombray, bata ni sa ni Jose Condrado o kung mas kilala nga si Jolly Benitez. Si Jolly Benitez, deputy sa Ministry of Human Settlements ini siya, ang time ni former First Lady Imelda Marcos. Hindi magkuhanan, hindi katingalahag, hindi malipod aksyon na Bray, may pinagsamahan ang pamilya sa ni Simon sa case ni Ferrer Action Bray, alapit ang mga benedikto sa mga pamilya Marcos. Ang manutaan gani ang sumray dari si Mayor Bing kag si Governor Bong Lacson. Amo nang dalag ko nga mga public officials di nga way pagid sila ya ka bungat action bar na. Napamangkot man gani kaina kay Ferrer. Anong reaksyon niya kay ginasiling ang Negros Occidental Baluarte sang pink or ginatawag nga pink country. Base na tawag lang na kay tanan nga puno sang kahoy may higot na, may laso na nga pink. Ikwan man tupungan man sang pula ka green. Tadyang mo. Way man sang layi nga nagadobili damo. Malita ba si Miyerkules? Mabaha man ang pula ka green nga ribbon sa mga kahoy. Gani, kay unique pero prangkang istorya kay unique bla kay Lenny mo kay hindi na siya magbutang poster niya basta laso nga pink gani piho siya na. Damo na abi. Ang reaksyon kay na ni Vice Gov Ferrer way problema tingwa sila nga panagon kandidato nila kay mananguha man ko nga panagon ang kandidato ko. Okay, ginsiling gin mo kay nagsuparin ni Ferrer nga siling yati ako nakabasa man ko, nakabapi man ko sang mga anti-Marcos nga nagabas sa akon. Normal na. Siling niya, way kaso na pa daog-daog lang kita kandidato. Pa damo-damo makinarya kag panamo-damo abiyan aksyon na mo ano? Tikon mga puning plastada, damo ginis Marcos. Kaya 25 ang sobra, tikon si Ferrer Pahambalod, 85% sa mga public officials. Negros Occidental, ara masuporta kay Marcos. Kag basi puas, madugangan pagid. Why na bilin si Lenny di mayor kung mag-inamo na? Nagid, sigpot gini sang, hindi mang sigpot ko may mabilin ko sa duwa, mamo na. Pertino, ano na lang niya si Isko kag si Pacquiao sini? Pero dapat dumdumon sa mga public officials naton na sang pagdalagan ni Rodrigo Duterte, pilagbilog lang tong mayor nga suporta sa Yas Negros Occidental. Duha bilog to. Yan ang resulta, daog sao. Duha lang to, Don Salvador, mayor kag Pandan.
Pulupandan or Isabela? Pulutandan, no? Pandan to, kay si former mayor magsipin niya, super nagasugat kito sa iya mo. Oh, damo to trucks gani mo, tracking. Tay na, duwa lang tilog, bilin na, dumaog. Tuod, no? Sige, ari si Vice Governor Jeffrey Ferrer. Mas stick lang ta sa 25 anay. Pero nagdugang. After this 23, ipakita ko sa inyo kung sino ang mga mayors na because through the line na ni. Di na kamo magtago-tago. Kay it reflects man kung bahala na sa inyo da kung magtago kamo o kung hindi. Well, of course, show of force. Show of force ang gid kung how many ang naga-support sa candidacy ni Bongbong Sara. And then, okay, ang significance ni because ihambal ya ang iya plataforma. Publicly. Well, of course, ang gambal malang na yung pink country is the pink. Why maya kami gahambal nga BBM country, Sara country ang Negros, but we will try support our candidates. Tanawa ba lang inyo da nga pagwa pa lang nga daan, ako na ginabira. Sige na lang, why gid ko ga contradicts ang ginahambal nga nagmarcos ka, ginabas ka da. Daw ay na freedom tadi. That's why ang message ko sa ila, padagaan nyo lang kandidato nyo. Kay padagon man namon ang kandidato namon. Respeto na lang. Ang simpleng nga advice o panugyan ni Ferrer sa mga pareho niya nga mga kandidato kag hindi lamang pareho niya nga mga kandidato, pareho niya nga mga officials, kundi pa din ang mga mga anti Marcos kag anti Sara. Pero daw may ginapit kan gid section Marna? Uwi, may ara gid kay Porte action bray ang mga messages o reaksyones kada basahan niya man mo. Hindi malikawan na damo gid man nagsumbray sang mga naga-react no kon Marcos ang paghambalan. Sa lawan ko lang kay si Go Flacson, kundi ang San Carlos City, lugar gid man nagsumbray ni Go Flacson mo. No, before sa nag-governor, nag-mayor sa may San Carlos sa city, dito na tabo sa lugar niya ang ambush sa saring apat ka mga tao nga nagasakay sa Mazda sedan. Now, gin-istorya or base istoryahon pa lang ni Gov Lacson si Colonel Leo Pamitan, ang Provincial Director sa Negros Occidental Provincial Police Office. Para nga luyag aksyon Brian ni Gov Lacson kumpirmahon. Ining report information nga nakadangat man sa iya. Nga nasalaan lamang atong apat aksyon Bray. Ambal ni Gov ang mga istorya sa mga residente dito mismo sa lugar. Ang target lain Pag ang target waay nakasakay sa sinang salakyan. Kay na sa interview sa Action Hotline, no? Kay Mayor Renato Gustillo, ginsiling niya man nagsumbray nga ang ginasugid to sa mga tao sa lugar. Ang ginatarget kung tanang supraya ini si alias Iraq. Iraq galino, Iraq. Alias Iraq. Ini si alias Iraq ginapatihan nga big time drug lord. Ti atong apat ang sumbray way man to sa alias Iraq, no? Ti ambal ni Gov Lacson, it seems to be nga mistaken identity. Sus. Ang natabo aksyon na rival. Antari, resulta sang patay angot ni Gov Lacson ay Colonel Pamitan. Kumbaga, I'm sorry, kumbaga, kung mapamatuod nga salaan, gid lang collateral damage ginatabo sa apat ngayon, no? Kaluluoy. Hindi man aksyon na ba, hindi basta-basta, hindi lahog to nga pagplano kag pagpaarak sang tiro mo. Tatlong patay, isa ang pilason. Yari ang palihag ni Governor Lacson. We also would like to continue ang mga perpetrators in this crime. So, very unfortunate for those personalities that were inside the car, and I understand makagdumanan to sila sa dulangan. It seems to be, taken identity. That's why sila na ipakonfirm niya, I'm calling on our provincial director to confirm his story that there was a mistaken identity. The real target was not even inside the car. Si Governor Bong Lacson, Boss Kadlaw, sa Udto Action Privacy, kung mayara sang ipalihag na si Gov Lacson, resulta sa nga pag-istorya kay Colonel Leo Pamitan.
Report gikan sa Kapitolyo Provincial ang kaaksyon nyo aksyon Marlon Hinovoya. Mga kaaksyon sa rin kaman sa Pinas labuton ka sang amon balita ka serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Action Firing Line. Ang balita ng Action Marlon Hinovia dulong sa aton sa Pressure na tayo, pressure! Every day is fire. mga biliwat sa mga tagpalabati naton nga naga-monitor. Balikan tadi sa babaw abi. Si Christine Minies Villalubos, may gabi. Aprik Mandiuya, Rosalina Arellano Espadero, Liberte Beniten Obaldo, Erwin Noy Gonzales Aramoy, naga-monitor gid sa Maaw. Si Emmanuel Miraflores Cuales, thank you gid sa UK. Dennis Richard Tiboroma, JM Perez, good evening Agsumbray, monitor live sa Barangay La Granja, La Carlota City, Great Kulang Family Perez, kag Halandoni. Junzel Sumanyon, BBM tayo, kaaksyon. Jonah Pirater Kadavid, good evening Agsumbray, monitor kami Barangay Pandanon, maayo lang pagpamati isang family Kadavid, kag family Pirater. Utay Benedicto, Statay Utay, ang senaryo subong kung magdaog si Bongbong Sara, suhoto na Duterte ang Supreme Court or Supreme nga ma-disqualify si BBM para si Sara ma-assume. As President, be informed nga 3 ka Associate Justice ang Supreme Court iyana ni Duterte. Love Pinya Randa, hello Monitor LC. Joby Monares Araman. Si Jinky Dailagdon, nag-greet niya si Mr. B-Boy Villasor, Vanessa Mayo, Docmat Mayo, Noel Amar, Lily King, Alma Uligon, Alex Armontesa, kag si Milili Oligo. Migs Masuela, Ulol ko no. Hindi kinanglan suhuton kay Sara madaog na iya ko magpadalagan presidente. Political strategy na iya ni Duterte para kamukbalo. Okay. Megs, BBM Sara 2022 kag Albi Benitez mayor sa Bacolod. Alright, sige. 8:21, balik na dugay-dugay. Pressure na tayo, pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong alawas, himuon ang staff
drop kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Day Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelist Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayhupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako ang kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para langin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network kung may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumatid sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Daughter Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kay pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Hindi may kumakaat na ang tubig. So, ulat natin nga basuhan nga ng traffic to or nag-traffic dito sa sulod. Ang continuous rin ang isang good factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas sa panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang
sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sang pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips na nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Good day everyone! Ako balik si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong is 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sininga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Good day! Ako gali si Andres Polgar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay, gitu ni diya kay daw daw maglutod, mag-abyan, ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo kuna ng mga problema ginatagaan niya isang solusyon kapin pa sa kinahanglan sa among mga pamilya tanan kami dialos pwede sa pinilian kapin pa sa mga pandemic ibang damo na dulanon programo diri sa Action si manager suportado dito tama sa amon kay wala kami napabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry Espolgar, una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, mangin modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni isa ka online campaign sang Aksyon Radio Bacolod. Account ko ni Firing line. Sige, maayong gabi lang sa aton iban nga mga kauturan nga nagatutok na Action Bright. Good evening. Wala na inatupa ang 10K ni Cayetano per family. Si palay niya, ga-monitor. Wailan takbalo pa sina. Evening Action Bright, monitor lang kami diya. Tamyaw ko lang Brillantes family sa kay Lola Consing Dorias, si Tintin Galias, sang Purok Marang, Mandalagan. Okay. Action na Brian, monitor lang kami sa Purok 1, Barangay Nagasila, Carlota.
City, si Mercy kag Boy Salmorena, Dolor kag Katinoy kag Esther kag Carlos de los Santos. Sige. Ara na siya Action Oliver. Aha. Action Oliver, si Action Dale. Good evening, Subrime Monitor from La Castellana, Barangay Talaptap, Riche Toribio. Salamat, always monitor. Bray, ang mayor nga taga Alsa bandera ni Pacquiao sang flag of PH daw wala subong kapakita suporta kay Pacman. Kasi sa damo kinawat nga sa gov ang suportahan nga landong ni Marcos ara kay Duterte. Kasadya. Sir Bray, madaog si Sara kag Marcos. Marcialo gura. Angwa sa bisan maihaw pa manok. Bobo na gid ang Pinoy kon mabuto pa sila kay Sara kag kay Marcos. Good PM Magsombray, pakitang gilas ang Comelec sa pangbaklas. Authorized size sang tarpaulin. I don't know kung kapakitang gilas pa ni sila. Pandakop akto vote buying sa Mayo nga eleksyon. Masalot dala tot gid ko ni. Dila kung may madakpan sila pati lang ko. Tagaan ta chansas Comelec. Action Firing Line. Action Radio. City Hall Report. Kwanta na yung balita na Action Dale Salazar, maka-action ara naka-standby na sa linya. Action Dale, may gabi. Action Bray, pahayag ni Bacolod Vice Mayor. Aha. Basi may special call ka na? Action Bray, Plastar anay be? Okay, sige. Action Firing Line. Aha, sige. Las 8:35, si Pablito Benedicto nagamonitor man sa Mina Sipalay. Jocelyn Liboon dispoho naga-monitor man sa aton sila nga pagpangalagad mga kaksyon. And may ilang naga-monitor man, Sir, monitor kami di subong sa Don Salvador, ang family Valeriano. Si Geraldine Mahinay niya. Sige, salamat gid sa inyo nga pag-monitor mga kaksyon. Sige, balikan ta sa Action Dale. Action Bray, kinaprubahan sang City Council sang Bacolod City ang contract of services sang isa kagatos Action Bray ka mga frontliners. Sa 188 diri ang mga nurses, kag 12 ang mga doktor Action Brian. Ini sila ang i-assign sa nagkailain ng mga quarantine facilities diri sa may syudad sa Bacolod Isolation Facility. Lakit man sa mga mag-accepting vaccination or vaccinator sa mga vaccination sites diri sa may syudad Action Bray. So according kay Vice Mayor Alcid Pamilatan, ang ilas nga contract of services is January 1, 2022 until June 30 at 2022 Action Brian. So according sa Vice Alcalde sa Bacolod City nga si Action Brian kung madumduman tigin pull out sang gobyerno nasyonal ang pila ka mga frontliners sa gin-augment sa Bacolod City, mga contact tracing, mga nurses, pag iban pa kaya mo na siyang kamangganan kung nga sometimes nagapadayon pa pagkigaway kon the COVID-19 enough ang aton sining mga medical frontliners like nurses kag doktora sa mga nagkalilain nga facility nga tubtob karon gina-utilize pa sang Bacolod EOC kag LGU sang Bacolod City. Aritingog ni Vice Mayor Alcid Pamilaran. Sige na siya tungkol sa atong vaccinator sa mga nurses na kinalaman. Pull out na sa national yung ilang mo kung nag-gadyo tayo ang cases kasi yung need mo kang gamay-man, di ba? Once atong quarantine facility, ang effectivity na arada sa ilang ako. I think sa yung effectivity natin. Kanya medical frontliners, kinakita kasi siya agency sa health issue. So, naman ang pwede na hindi na qualified i-hire pa. Especially mga vaccinators, titignan lang na nurses. Action Bray, si Vice Mayor Alcida Familiaran. Subong adlaw classify na sa Department of Health Region 6 ang Bacolod City bilang Alert Level 1 Action Brian. Pero wala niyang pagklaro ni Vice Mayor Familiaran nga taga-depende na sa gyapon Action Brian sa aton sa National ITF na may the end of the na national na alert level status sa
sang syudad sang Bacolod, Action Brian. Pero kung basihan nato niya ang mga datos from DOH Region 6 sa mga parameters kung pag-decide sa alert level ang paghahambalan qualified si Bacolod City for alert level 1 nga muna siya ang pinakanubo nga alert level status kaya ginapatuman diri sa mga syudad sa Bacolod kaya gina-expect the Action Brian ang possible resumption sang mas madamo nga mga bulutuan para sa limited face-to-face classes Action Brian. Amo nato panugyan sang Vice Alcalde kag Chair sang IATF nga kulaton lang ang mangin pronouncement sang Gobyerno National through man kay Presidential Spokesman Carlo Nograles Action Brian. Pero ining I'm sorry, Action Del, ining kay DOH sa 6 iya ang basis gyapon na IATF, no? Yes, Action Brian. Kaya actually ang mga datos from DOH 6 sa mo man ang gina-forward dito sa National IATF, though may mga delay lang Action Brian. Pero same ina sa gihapon ang mga data nga ginabasihan sa National IATF like mga hospital care utilization rate ara kita subong sa 18% ila Action Brian. Pag subong as of broadcast time ang active cases rin naton is 400 active cases so far diri sa mga syudad sa Bacolod nga kalamadan diri mga symptomatic o kon mild cases Action Brian, no? Ay diri sa Pilipinas yung nabala, no? Wala pa gid so far Action Brian sang LGU nga naga-implement sang alert level 1 status. Amo na siyang gina-look forward sa mga city officials diri naton para based ang mga restrictions, ang mga establishments mas mapasakaan ang ila sini kapasidad nga magbaton sa mga customer o kon kliyente Action Brian kag dati gina-consider man under alert level 1 nga kakason ang liquor ban kag ang curfew Action Brian, no? So pila idlagid lamang ini sa mga possible nga matabo diri sa mga syudad sa Bacolod in case nga tayo yun ang pagdubo sa COVID-19 cases diri sa mga syudad Action Brian. Samtang ginpahayag naman ni Dr. Edwin Miraflor, ang officer in charge sa Bacolod City Health Office Action Brian, nga possibly by second quarter pa mag-aabot ang dugang nga mga reformulated COVID-19 vaccines dito sa mga syudad. Pero may mga request na Action Brian nga ginahimo ang local government unit sa National Vaccination Operation Center o NVOC nga kung mahimo hindi na kinalapang kulaton bala ang ang second quarter para makapadala sa dugang nga reformulated vaccines para sa mga nag-edad 5 to 11 anyos Action Brian. Kasi diri sa may Bacolod City, ginakalipay sa mga Bacolod DOC officials, sa mga otoridad, nga taas ang turnout naton sa COVID-19 vaccination Action Brian. Kag amoy na subong gina-look forward sa aton sining syudad sa Bacolod nga more vaccines para mas madamo nga mga kabataan ang mabakunahan in preparation man sa limited face-to-face classes Action Brian. Actually nga bali Dr. Miraflor, isa sa ila ginapangayo like sa iban nga mga LGU Action Brian diri sa may Region 6 kuno buang ila to nga turned out sa pediatric vaccination kasi pwede pa man lang mahulam anay ang ila sini nga bakuna kag diri usaron sa Bacolod City. Kung may matabot man nga additional for Bacolod City, iuli-an ang kumbaga Action Brian since subong ang pagbaton diri sang pagbakuna sa 5 to 11 mas mataas kung ikumpara sa iban nga mga lugar diri sa may Western Visayas Action Brian. Try na ito, di ba matiyan, si Dr. Edwin Miraflor kung na-save earlier nga sa mga tingin. Sige lang, Action Del, medyo alang-alang. Pero, Action Del, mangkot lang ko. Kundi, bago lang nag-report si Action Marlon, party BBM Sara. Anong sa City Hall ya? Kumusta si Mayor Bing? Nakahutik-hutik naman sa mga media na kung sinong presidente ya? Waay pagid Action Brian sang may ginmit lang nga presidential candidate nga pagasuportahan si Bacolod Mayor Bing Lunardia, pero last time nakamuno siya nga fix na nga sining nga desisyon nga si Vice Presidential candidate Sara Duterte ang nga sining nga pagasuportahan Action Brian. Ay si sa presidente na lang waya no? Amo na. Yes, Action Brian. Kaya even mga senators Action Brian, wala pa siya sa may ginbuyan nga mga ngalan kung sino ang sining pagasuportahan. Kaya mo nang ginaulat sang publiko sa mga Bacolod noon kung diin bala magasuporta ang amay sa Bacolod City kung pagka-presidente Action Brian ang pag-ambalan ng posisyon. Sige, pabuton ta na. Salamat Action Dale.
Iya sa Action Brian. Report alin sa Bacolod City Hall ang ka-action nyo. Action Dale Salazar. Mga ka-action sa din ka man sa Pinas sa laboton ka sa ngawang balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa action sa Bacolod Action Radio. Action Firing Line. Napamangkot naman lang to kay ang halos kalabanan subong nga mga alkalde may ginasuportahan na mo. Nagapakita na sa ila kolor kung sinong suportahan nila nga presidente, vice-presidente. Ang iban gani nagapahimo iya sang tawag sina ng nagapadrawing na gidbala. Tapos butang nila iya sa ila daya nga City Hall nga ti amo ning suportahan namon. Sa Bacolod dito kalinong gid yang presidente ha. Action Firing Line. Sino Madam Leni or si Pacman? Si gwapo man si Isko, gwapo abi. Si Isko ti daw ka kwan ka man bala. Gadua-duha ka man. Ti si Pacman adapted sa Bacolod Action Oliver. Di mabilin pa tabtaba na. Action Firing Line. Ginadapt mo na eh. Tapos hindi mo pagpalanggaon. Doon mo na abi. Or ba si ka Leody de Guzman. Amo ning aton nga bulubantayan or si Rastaman. Action Firing Line. Basi makibot lang ta BBM ang si Mayor Bing ha. Way ba na kaso kung duwa dis lang ni Benitez iya magaupod sa kay BBM ha? May man gani na. Pero feeling ko may lain gini siya nga suportahan. Kaya kung mag-BBM siya, kaluoy man kay Manny Pacquiao. Action Firing Line. Oo, anyway, sulat-tulaton ta. Kay kabalota si Mayor Bing tanda na magpili kung sinong mapilian niya nga mga suportahan sining plabuton nga eleksyon sa pagka-presidente, mga kaksyon. Action Firing Line. Sige, ini nga bahin sa aton nga pagpangalaga dulong sa aton sa DTM. Pressure na tayo, pressure! Mga kabiliwat sa mga utod ta, third batch, aton nga greetings sa Paul Street Pardy King. Pacquiao para maka-spokesperson man taga Bacolod. Damay bot silingon. No? Ang spokesperson sumong ni Pacquiao, si Kwan mo. Former Mayor Monico Puentevilla, na? Manjo Arnijo Araman. Munuhon ko na karon na. Merly Gonzaga, naga-monitor man. God bless man. Thank you, ma'am. Mario Lim Himinea, Action Bright kinahanglan ta ang pagbago, piliyon tagid ang maayo, national man or local sa eleksyon. Kay kita man Japon ang kaluluoy kung sila man Japon ang Japungko. Na kita mo na. Marilo Travilla Catinoy, naga-monitor man. Joan Mill, may gabi sa may Victorina Heights. Toto Tatan, good evening Sombra, hindi na magdaog si Sarah kag Bungbong. wala lagid kamo kung magbuto baka mo kay BBM kag Sarah. Pero tiya man ning basko yung Toto Tatan niya kay why niya pugong niya. Sige, balikan kong iban karon ha, alas 8:46. Pressure na tayo, pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tiun nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa masaksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang
ang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi padiri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tiun sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tiun sang emerhensya. Kung nagakalayong imong alawas, himuon ang stop, drop kag roll para malikawan ang sunog nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelist Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayhupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako ang kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mang pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sang pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance na ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumatid sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dore Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kay ginagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Hindi may kumataas na ang tubig. So, ulat natin nga basuhan nga ng traffic to or nag-traffic dito sa sulod. Ang continuous ring ang isang good factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas sang panahon.
Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa nila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips na nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Hey everyone! Ako balik si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong is 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban na bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pagpakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sining nga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Ako gali si Andres Polgar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay. Kami diya kay daw lutod, mag-abyan, ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo kuna ng mga problema ginatagaan niya isang solusyon kapin pa sa kinahanglan sa among mga pamilya tanan kami dialos pwede sa pinilian kapin pa sa mga pandemic ibang damo na dulanog dramo diri sa Action si manager suportado dito tama sa amon kay wala kami napabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry Espolgar, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Action Radio. Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, manging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni isa ka online campaign sang Aksyon Radio Bacolod. Account ko ni
Every day Si Toto Tatan, okay. Dito si after election, no? Okay. Sige. Si Maria Filo Baton, good evening, Sumbray. Nag-monitor kami diri sa City Village, Barangay Kabog. Tamyaw ko lang natividad Tingson, bagong dalan sumag. Salamat, gid. Ano? Okay, sige. Binangi guys le sa kwano sa live ta. Action firing line. Habutuhan yung tao nga inyo gid nga bulutuhon kag hindi lang kay sikat o kon kilala butuhon nyo. Dapat butuhon nyo, kilatison nyo kung ano ang mabulig niya sa aton nga pungsod kung sila na ang mangin leader. Amo na yung advice na sa inyo. Action firing line. Hindi kay gakadala lang amo da sa kung ano nga mga information naming background niya, iniskwilahan niya. Hindi na bot silingon kung ano importante, kung anong tinutuyo niya kag makita nyo na sa personalidad sang tao. Action firing line. Diri sa Bacolod, kay na na-mention naton nga si Mayor Bing naway pagin niya nakamuno sinang presidente niya, namuno ko tod si Pacquiao kiti adopted son, ano? Gali kay spokesperson bala ni Pacquiao dis Bacolod, si former Mayor Monico Puentebella. Tidon din isla goods ni Mayor Bing man, din Action firing line. Why na kita oras standby karon sa Action Night Patrol with Action Eric Magbanwa. Ini naman sa Action Brian Morden nagapasalamat gid. Maghilibati kita buwas aga pa sa Action Hotline na mati ka mo kag sa gabi man sa Action Firing Line mga kaksyon. Mga kaksyon sa diin ka man sa Pinas labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon, Raj. Good night. God bless. Action!